Ido, pilason sa gintiro sa Indian target sa Murcia. Ika-3 na nga insidente, sining nga tuig. Yaring balita nga itong gintutuka. Nagaungot pang bala sa Indian target sa lawas sa Ido nga si Maxi. Girespondihan si Maxi sang grupo nga animal rights advocate sa barangay Iglauan, Murcia. Sunod sa isa sa mga nag-rescue, nabudayan kahapon maginhawang Ido bangod sa madalom nga pilas, kag halos lampot na ang iyatulan. Luya man siya. Tapos karga dali namon nang para madala sa bet. Nang nakita dahil sang owner na may Indian target. Gani gilayon inigi pa idalom sa emergency operation. And nang nakita ko ang tsura sang gingamit niya nga Indian target, daw hindi yung pang kanto lang ang Indian target. I think it was really intended not just to hurt the dog but really to if they can fatally injure the dog. Si Maxi, ang ika-3 na nga biktima sang pagpang-Indian target sa Murcia, magluwas kay TikTok kag Bulldog sang Pebrero. Gani, masakit para sa pila ka animal rights advocate nga tubtob subong. Nagapadayon ang pagpanakit sa mga Ido. Sa mga animal nga sa mga cruelty, avoid gina kay bisan hindi sila human, may man sila life nga dapat tagid alagaan. Kasad gid no na amo sina kay syempre may feelings man po ang mga Ido bala kami gina-baby ginanamon ang mga dogs namon. Ang anuman nga sa isang pagpanakit sa makasapatan ginakabig nga paglapas sa Republic Act No. 8485 ukon Animal Welfare Act of 1998. Opo, Karil Castillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.